pagtuong subong, ang semanal nga pag-review, pag-usisa, pagtalakay naton sa aton leksyon sa eskwela sa Batika. Kaginig nadala sa inyo sa Central Philippine Adventist College Church Media Ministry Department diri sa Alegria Murcia, Negros Occidental, Philippines. Kagkaroon nga adlaw, pasalamat kita mga kauturan nga aton akon upod wala sang liwan kundi ang aton church pastor diri sa CPAC Church, si Pastor Francis Duroy. Mayong adlaw, Pastor. Mayong adlaw, Pastor. Ako si Pastor Luisito Tomado, ang inyong host sa sining programa ang Pagtuon Subong. Kag Pastor, sa hindi pa kita magbasa sa aton nga leksyon, aton na itamyon ang aton mga nagasunod sa aton permigid nga aton mga kauturan nga mga Ilonggo kag bisan pa ang mga Cebuano. Hindi lamang diri sa Negros Occidental, sa Negros Oriental, kundi bisan pa sa bilog nga isla sang Panay, sa Iloilo, sa Capiz, sa Antique, sa Aklan, sa Guimaras, kag ang aton mga kauturan nga mga Ilonggo speaking dira sa may Southern Mindanao, sa Dajanga City, sa Coronadal City, sa Sarangani Province, sa Sultan Kudarat, sa North Cotabato, sa South Cotabato, kag sa Maguindanao Provinces. Kag ang aton man mga kauturan sa bilog nga kalibutan, Pastor, nga nagasunod gid sa aton programa. Kalabanan sa ilang mga Ilonggo speaking, kag may ara man gani nga ako nabalaan nga bisan Cebuano siya, pero makaintindi gyapon sa Ilonggo, nagasunod-sunod gyapon siya kada semana gid nagatuon sa aton nga leksyon upod naton. So dalayawon, Pastor, ang Ginoo sining aton nga programa. Amen. Mga kauturan, hindi na kita magdugay pa. Aton basahon ang aton nga sadsaran nga teksto nga makita sa may Bugna Kapitulo 12. Ari na kita, Pastor, sa leksyon 9. Ang paglimbong sa tion sang katapusan, o kung ang pagpatalang, the deception in the end time. Kag para ini sa Mayo 26 tubtob sa Hunyo 2. Aton basahon ang aton sadsaran nga teksto nga makita sa Bugna 12 versikulo 9. Nagasiling diri sa Ilonggo, kag ginhulog ang dakong dragon, yan ang dumaan nga manog nga ginatawag nga yawa kag Satanas. Ang manugdaya sang bug-os nga kalibutan, ginhulog siya sa duta, kag ang iya mga manugtunda ginhulog kaupod niya. Dalayaw ng Ginoo, ang Ginoo magapakamayo sang aton nga nabasa nga sadsaran nga teksto kag sa aton nga pagtuon sa sining nga semana. Aton iduko ang aton mga ulo, mga kauturan, maluloyon kag langit no namon nga Amay. Sa sinigid nga tion kami liwat nagapasalamat nga imo nam kami gintagaan sining nga tion sa pag-usisa, pag-review kag pagtalakay sang leksyon sa sining nga semana sa eskwela sa Batika. Ginatugyan namon ini nga pagtuon sa imo sa ngalan ni Ginoong Hesus nga amon manunod. Amen. Amen. Yes. Sir, ang aton nga leksyon naghambal siya sang ka tricky o kon ka alam ni Satanas. Kag paalinton siya kung ano ang iya ginhimo sang didto pa siya sa langit, kag sang iyang pagkahulog kag subong ang iyang ginahimo sa sining katapusan ng mga tinuod. Yes. May isa ko di ka punto, sir, before I will give you the time, nga ang ginhimo ni Satanas didto sa langit. Lucifer pa siya, hindi pa siya Satanas. Morning star pa siya. Yeah. Siling ni Ellen G. White sa Great Controversy, ang iyang pulong nga ginhambal is mysterious secrecy. Ano na sa Ilonggo ang mysterious secrecy? Ang misteryoso nga sikrito nga iyang pagsuhot sa mga manugtunda nga nadala niya 1/3
of the angels nga nagpati sa iyo. May isa ka utod naman ko, Pastor, hindi bala nakibalo ang Ginoo nga away gintapna dayon sa Ginoo nga ti all-knowing siya na ibalaan siya kung anong ginahimo ni Satanas. Iyet nga nung gintugutan sa Ginoo nga si Satanas makadala pa sang 1/3 of the angels. So, ang ako niya nga sabat, I do not know if that was correct. Nga ang Ginoo naghatag sang iyang mga tinuga the freedom of choice. So, gintagaan ang mga mga manugtunda kag si Lucifer the chance. Sang chance nga maka-exercise ang ilang katungod sa pagpili, sa ilang freedom of choice. That's why amo na si Satanas, even though God knows nga sekreto siya sang suhot sa mga manugtunda, kag 1/3 ang nadala niya. Pero ang Ginoo allowed it to happen for a purpose nga daw hindi naton matungkad, but at least God knows everything, and God knows what would be the result of the consequences of this. Yes, sir. Ang mga manugtunda, Pastor, mas taas pa gid sila sa tao. Okay. Kag nabalaan gid nila kay ato na sila sa langit. But ang manggihapon ang pamaagi ng Satanas ang paglimbong bala nga mysterious secrecy. Nga daw gaapin siya sa Ginoo bala. Gaapin gapanghambal siya sa mga manugtunda nga daw ginaapinan niya ang integridad kag ang ginharian sang Ginoo ay ang karakter apang actually iya na din gina-undermine. O amat-amat niya, Pastor, nga ang tawo magduda na sila or ang mga manugtunda sa sadtong ation magduda sila. Kag subong man amo magyapon sa tawo. Kag subong amo man ang ginahimo niya. So hindi gid direct, Pastor, nga hindi gid direct. Kati tama ka klaro, no? Muna gani bilang nga may mga saying sila nga your greatest enemy is your friend. Nga siling mo daw gadampig sa imo, but in the end ginahulog ginamatamat ka nagali. Damo na sa kalibutan, sa politika, kabisan sa iglesia, sa leadership sang iglesia, sa leadership sa politika, damo ang mga limbong nga ginahimo ni Satanas. The same thing sang pagkahulog niya dito sa garden sang Eden. The same gyapon. Trickery. Ang iyang grabe nga trick. Ano na sa ilong ko, Pastor? Gani ang di ko mga padihot bala. Mga padihot nga daw ka-refine kayo kanami daw pero hindi gid nimo may balaan. That's why si Eva kag si Adan nadala because grabe ang refine ang pamaagi ni Satanas nga daw as if hindi ni gid nimo ma-distinguish ang gamay nga ni. Kag ang punto dira, Pastor, nga ang gitintar sulayan ni gitilawan ni Satanas dili man si Adam, si Eve. Kay balaan niya nga si Adam daw hindi niya madala. Pero paagi kay Eve madala niya si Adam. Ginuna niya. Amo man na siya mga strategy sa mga pagperde sa military o kon sa nga mga games, imo gid unahon tong the weakest. Ang pinakamaluya dito ka mag-una kay hindi man nimo madali-dali ang pinakadako mo. So ang pinakamaluya dito nimo ang weakness ang isa ka team sa basketball, sa soccer, dito mo ya atakihon ang weakness nila. Kag dito magsulod hasta nga ma-demolish nimo ang bilog nga team. Ti amo man na I like your point. Nga wala niya ginuna si Adan, dito siya naguna sa weaker side sang creation sang Ginoo. Amo na ang aton nga introduction, Pastor. So at least ato na hibalan nga bisan didto pa sa langit. Grabe ang paglimbong ni Satanas, ang pagpatalang ni Satanas sa mga hindi kay inosente kundi mga maalam nga mga manugtunda. They have the wisdom, they have the insight, yet
nadala pa ni Satanas. Ano pa ihan kita nga kulang-kulang pa sang panghuna-huna o makasasala pag kita natintari gani ang wala sang sala nga mga tinuga, ano pa ihan kita subong. Yeah. But nevertheless, mga kauturan, hindi kita maluya. Yeah, nga magsiling hindi na lang kita, magpakamatay na lang kita, magpaperde na lang kita. No, because may kakampi kita. May kaupod kita in the person of Jesus Christ, and that's the hope. Tuo din na, Pastor, kay gani sa atong introduction, ginapakita sa Deuteronomio 4:4, mga kauturan, mga kabyanan, nga siling ni Moses ang lapit na sila magsulod sa Canaan. Ginsingganan nila itong nabilin nga mga Hudiyo. Nga, buhi pa kita, buhi pa kamo. Bangod nga, nagauyat gid sila. Because, ang siling diri, Pastor, because you hid fast to the Lord. So, you're God and you are alive today. Yeah. So, amo man na, Pastor, sa mga prinsipyo. Yep. So, muna ang sekreto nga salig lang kita nagauyat sa atong Ginoo. Kag sa mga basketball, sir, sa mga hampang, inabalang ideya nga never say die. Nga tungod nga daw lupig na kita, magpakamatay na lang kita. No. We have to go on. Bisan to ginatake na kita na pwede nang gamay nato nga portion, but we will never say die. Okay, may ara kita kakampi. May ara kita Captain Ball nga magadala sang hampang sa aton. Nga mo si Jesus Christ. Amen. Yes. Sa Sunday, Pastor, the grandest deception. Ano ni siya ang ginabuot silingon sang aton nga Sunday nga leksyon sa Domingo? Ang dalagko nga mga paglimbong kag pagpatalang. Yes. So ato makita pa to sa 2 Corinthians, 2 Corinto 2:11 nga ini galing mga devices, mga ano ni Pastor, mga makatilingala nga limbong kag pagpatalang sa panulay, iya mga padihot bala. Gina-translate kali ni Pastor nga mind in the original. So mind. So but silingon ang panulay gina-atake gid niya ang panghuna-huna sang tao. Okay. Oo. Kag isa dira, Pastor, nga hindi siya tuod. And this is common even in Western countries. So, buong Pastor, sa atong panahon, panagpon. Nga, damo, minilyon sa mga tao, Satan, sa una lang na. Daw parihab la, Pastor, sa mga anito-anito. Sa buong daw, edukado na kita. Edukado na kita. Daw fiction lang. Daw fiction. Ang mga aswang sa una, mga pag-tuo-tuo sa una. Subong yung moderno kita, wala na natay. Kamo lang sa una, inyo na yung mga kwan. Pero subong yung moderno, wala na. And that's correct. So, bisan pa, Pastor, sa mga Christians, damo sa mga Christians nagpati, nga si Satanas is just a personification of evil. Nga daw, ano lang siya bala, daw, ihalintulad lang, nga amo na siya. Pero actually, di na siya tuon nga exist. And that is one of the greatest deception. Nga magpati kita, nga wala, ga-exist si Satanas. Mga kauturan, let us remember, nga ang Biblia tama ka klaro, nga Satan exists. Siya si Lucifer sa una sa babaw sang langit. Ginhulog siya, nahimo siya Satanas, nahimo siya dragon. Kag-ari siya din nahulog sa kalibutan. That's why, hindi kita yung tanom ang aton huna-huna, i-convinsyon nga wala si Satanas. That's why, we will ignore sa iya. Tikon mag-ignore kita sa iya. Sa aton pa, wala kita nagapangandam. Hindi kita crafty nga magsalig sa piyak nga side nga sa Ginoo because we don't even convince our mind nga ga-exist si Satanas. Sa balik kita, Pastor, sa basketball bala, sa mga hampang. Kung overconfident ikaw, nasili mo ang kontra ni dali lang ni perdi ni sila. Dira gani ka maperdi. That's why when you play a game, you play nga sa imo gid pinaka nami nga strategy. Don't be overconfident. Stay amo man siya ang punto. May overconfident kita nga i-convince ta ang aton una-una ang atong pamilya nga Satan never exists. That's why hindi na kita magtuon sa Biblia, hindi na kita magpadayon sa pagsimba kag pagsalig sa Ginoo because wala man kita kaaway. So when we believe nga we don't have an enemy, we don't prepare.
Yeah. Hindi kita maghimo sang sakto nga mga hilimuon kay diti anyway. Para sa politika bala nga way ka kontra, so hindi ka na lang mag-kampanya so forth and on, but in the end imo mabalaan nga nadagdag ka na gali. Yeah. So ang ina nga pagtuluan pastor nga or ka panghuna nga si Satanas hindi siya tuod nga nag-exist nga buhi nga tinuga, even it will cast doubt daw di na siya mag-cast ina siya sang pangduduha bisan pa sa iban nga pagtudlo sa Bible, no? Kay kung si Satan hindi man siya tuod, how can we know nga other persons in the Bible are true? Yeah, are true. Yes. Oh. And then anyway, ang proof na to dira pastor nga ang kalibutan na limbungan gid, no? Kag hikot niya pa sa kadam-an nga mga katawhan nga ang ilang hunahuna ni Satanas pastor nga gadala bala sang fork kag may ikog kag may mo man ang typical no nga may mga sungay. Yeah. Pero that might be correct sa aton interpretation. But Satan sa aton nga introduction pastor, tama ka wise. Hindi man na siya magatubang sa imo nga may sungay siya kay kung may sung matubang sa imo di lagyo kay. Okay? Yeah, that's why mag-appear gina siya, magatubang gina sa imo nga pinakabuot, pinakagwapo, pinakanami nga tao. Nga di amo na sa mga pagpangaluya bala pastor. Damo sa mabay nga natip lang, it is because ang nagapangaluyag sila hoping nga nami ni nga tao gapakita sang nami so forth and on, but in the end na-deceive sila kag maghinulsol sila. That's why damo sa mga broken marriages. So, amo man ni sa kay Satanas. Satan will not appear before you as kaladlukan. But he will come to your house as nice as it is. Oo. Pero way tabalaan, in the end, dala na kita niya. Yeah. So, ang punto mga kauturan is this, nga let us remember nga Satan exists. That's why when we think and when we believe that Satan exists, kag hindi lang na believe kundi amo gina iyang ginhambal sa Biblia. No, nan. Te isa man na ka prueba nga may Dios ang kalibutan. Yes. Amo man na may Dios gid bilang kalibutan, amo na priming pamangkot sa akon pastor may Dios gid bilang kalibutan. Ang isa sa akon mga prueba nga may Dios ang kalibutan because ga-exister man si Satanas. Kung kapati kita may aswang, iban nga tao kita aswang, kakita morto, so forth and on. Kung nakakita kita sini, that is one of the proofs nga ang Diyos nag-exister man. Yeah. Let's go, Pastor, sa next. May duwa diri ka great errors. Ano ni siya, Pastor, ang imo na kita sa atong leksyon sa Monday, ang duwa ka mga daragko nga mga deception o konsayop. Kay ti sa ginharian sa Ginoo may ara pastor ang pagkamatarong pagkamatarong kag ang gugma kang Satan anuman ining false ideas. Kag false teachings amo man ni ang siling pa sa atong leksyon the currency of the kingdom of Satan. So makita nato diri subong ebidensya siya pastor nga matuod ini ang kaaway nga Satan. Bangod sining duha kaniya ka pagpatala nga bisan ang bilog nga kalibutan subong nadala niya. Amo ini ang number 1 ang immortality of the soul. Kag ang ikaduha amo ang Sunday sacredness. Yes. Ay di bala nga ang tao pastor pag mamatay ta ang kalag bala o ano gani subong pastor na ni scientific name, no? Ano? Gitawag na nato nga NDE. Near death experiences or experience. Yes. Ining immortality of the soul mga kauturan. Kita nga mga Adventista we should be careful of this doctrine. Kay ini nga doktrina grabe na giniya nga pag-influensya sa iban nga mga denominasyon kag sa iban nga mga religious organization. Ang pagpati bala nga ang kalag separar sa lawas ang tao. Nga ang kalag hindi mapatay. Ang mapatay amo lang ang lawas. Dayon mapatay ang lawas, magwa ang kalag sa lawas.
kag makadto sa langit kung siya matarong, makadto siya sa limbo kung siya hindi matarong, hindi man tunga-tunga, kag makadto siya sa impierno kung siya dautan. Nga ang kalag hindi mapataya. But let us remember, mga kauturan, nga sa Biblia ang doktrina, ang kalag is the living buhi naton nga lawas. Ang magabalik sang Ginoo is only the breath nga ginpahulam sang Ginoo. But that breath is not the soul. It is the breath that God Ti amo na iyang mabalik dito. Ti amo na, pastor, nga damo tanan halos Kristiyanon gapati nga ang tawo ya mapatay ato na ya sa langit dayon sila. Ti ina siya sekreto lang na very slightly deception nga do hindi mo gid mahibalan. Nga bisan kitang mga Adventista may ara man sina kung kaisa nga mga pagpati. Correct, pastor. Especially kung may namatyan bala sa panimalay. Kung kaisa ang mga picture na to sa atong mga PowerPoint daw. Pero kaisa ako na makita. Amo na nga ako kung ako magwali sa patay, permi ko ginag-emphasize siya. Nga wala pa ya si uto di ato sa langit. As what many people believe. Ara siya nagakatulog sa duta. Ang iyang kalag, amo na siya ang kalag na patay. Kay ti ang Biblia naghambal sa Genesis nga ang duta ginomol sang Ginoo, ginuyupan sa iyang ginawa kag nangin buhi nga kalag. You see, ang kalag is our life. Ang tao, pastor. Ang the whole man. The whole person. The whole person. The dust and the breath. That's the kalag. Yeah. In fact, pastor, if I can sa modern translation, pastor, dili na soul ang gigamit sa King James nga old translation. Persona. And man became a living person. Kaya kining soul bala, pastor, daw makalibog sa aton. Makalibog sa aton. Kaya di sa konsepto sang dalagko nga mga iglesia nga ang kalag ang body separate. No, but let us not be mistaken nga ang kalag is a person itself. Buhi nga kalag. Holistic. Kung wala na ang ginawa, ina nga kalag, patay nga kalag. Wala na kalag. Wala na personality. Wala personality because ang person is composed of breath and then the dust. Yeah, so equals living soul. So in short, pastor, ang death, kung masipara na siya, is the total opposite of life. Of life. So kung may life, buhi ang tao, apan kung mapatay siya, wala ni gid siya ga-exist. Suno sa madamo nga teksto sa Biblia. So amo na siya ang isa sang mga deception ni Satanas sa end time. Correct. That's why kitang mga Adventista should always be careful. Nga hindi kita magpati sang ginatudlo sang iban nga reliyon, not only Catholics but even Protestant. And even Jews, pastor, traditional Judaism. Matalang man sila. Matalang sila. You see, kasimple lang na. But that's how Satan deceive people, especially in the end time. Kagbisan pa, pastor, ang tanan ng mga dalagko nga relihiyon talk about Hinduism, Buddhism, even Islam. So mo gihapon na kung may kalag gihapon. Nga makadto kita sa next level of life. Ang aton nga kalag ti ang Hindu nagtransfer sa mga reincarnation. The soul is still being discussed. Yeah, you see, mga kauturan, amo na ang damo gid. That's why let us always believe and study our Bible. Yeah. Kagining NDS, pastor, ano na ang imong ining si Satan, pastor, sa nasiling mo, pertisya mo, gani walay tao makatupong sa iyang kinaalam kay experience, no, for thousands of years bal-ana gini ang tao. Ini siya nga near death experience. Amo ni natabo bala, pastor, nga damo subong nga naghambal mga testimonies. So in the clinical aspect nga why na siya gininhawa o daw ang iban daw why ani ilang tagipusoon ang iban gina proclaim na daw nga patay na. Pero siling sa tao man may nagguwa daw siyang lawas then nakita niya. Damo ni siya, pastor, nga nabasahan naton ang iban nga
pagka nagawa siya sa iyang lawas, niya nakita niya ang lawas dito sa operating table. Patay. Oo, nga nabilin to. Bilin Dayon may nakikistorya sa iyang tao nga may light, no? Daw kanami man mga about peace. Pero why gud gahambal about Jesus? Kagwa may naghambal about pagkamataron kag sala. Okay. So, amo na ang punto bala pastor. Yeah. Oo. Nga i-deceive lang kita sa atong emotion. Pamaagi gyapon ni Satanas. Kag atong panghuna-huna, no? Nga na ara ka patay dira ang may nagwa sa imong lawas ikaw ato sa babaw mo ko nagadto ka sa langit or somewhere nakita mong imo lawas nga ara nabilin hagdayon nagbalik ka sa imo lawas nabuhi kaliwat and that's the experiences nga imo nga kwan so ina mga deception gyapon pamaagi gyapon ni Satanas. Yes, kadto kita pastor sa aton nga Sabbath, ang theory of evolution. Sabbath, yes. Yes. Maidugang ko gamay, pastor, Yes, kay yes. very importante ni. Importante ni siya kung mamangkot atong mga manog subaybay, pastor, nagalantaw sa aton. Yes. Paano na-connect ang immortality of the soul sa end-time deception? Mm-mm. Kaya ang next step, ani pastor, kung isa katawo, magapati sini, ang next step, pastor, is spiritualism. Yep. Hulogid siya dito. Hulogid. Ining horoscope, Mm-mm. ining mga tarot cards, o kung ano pa nga mga new age, mga bisan pa sa mga salida, pastor. Yeah. Kita kung kaisa di ta kabantay, one time pastor nagkadto ko sa isa ka church. Di pa makasugod, pastor, sa midweek. Kaya naglantaw pa sila ng mga telenovela bala nga gahom-gahom. Ay kasadya. So this is also one way, pastor, na mapatalang ta. Bisan kita mga Adventist. Yeah. Ang spiritualism. Spiritualism. Mga gapati-pati kita sa mga power na mga ano pa na da, nga mga magic mga those are ang aton pagpati nga ang kalag masaka sa langit kung tao mapatay that will lead to spiritualism. Nga mabalik ang espiritu kag magpakita sa tao kag magano ni. Yeah. Huwag na gid kita sang panahon, pastor. Yes. Ang evolution may isa ko di, pastor, Sabbath and the theory of evolution. May isa ako diri ka kwan nga bisan gani sa eskwelahan subong wala ginatudlo ang creation. Sa mga public schools wala ginatudlo ang creation. Correct. Because they believe nga ang creation daw myth na siya. Correct. Daw hindi na matudo, daw istorya lang na ang makita sa Biblia. Correct. But ang evolution can be proven by science. Na muna ang ilang kwan the theory of evolution nga scientific millions and millions of years so nag-proceed. So that's why amuna ang isa ka nga deception ni Satanas nga he is trying to work with leaders, educational leaders nga ang bata ginatudloan na sang evolution rather than sang creation. Because ang aton mga leaders sa education does not believe on what the Bible says. That's why bisan sa Amerika, in a time will come nga diri sa Pilipinas ang Bible i-ban na sa tanan nga mga eskwelahan. Yeah. May mga states sa Amerika nga ang Bible hindi na ginapatihan kag hindi na ginatudlo sa mga klase. Yeah. Ang isa dira, pastor, nga nakita naton bangod nga ang mga textbook halos tanan siguro mahambal nato pulos gid evolution. Especially sa gitawag naton, pastor, og origins, ang pagsugod bala o origins. So amo na nga evolution gid ang Pero, pastor, ang kanami sang creation. That's why kita mga Adventista, we should always cling to creation. Kay may ang punto di, pastor, nga when God created the earth within 6 days and in the 7th he rested. Ang iyang pag-create daw sistema plan, it was really planned. Amo na atong leksyon nagawa kung gid nga plano gid nga ang kinahanglan sang sunod nga adlaw nga mga na-create ara na sa naunang adlaw. Ang una-unang adlaw, the day prior to the next day, ara ang tanan nga kinahanglanon niya. Kagin tugas ang Ginoo ang tinuga nga ang iyang kinahanglanon had been provided during the prior day, the previous day creation. So maragi pili niya gihimo niya, pastor, ang kung hambalon ta ang environment, and then ginpunuan lang niya sini nga mga creatures nga di sila maka-exist kung wala ang environment. Kung wala ang previous nga creation. So meaning very planned gid siya. Planned gid kayo. Very calculated. Yeah.
gintugay ang tao sa ikaanom, kay ang kinahanglanon sang tao na provide na sa 5 kadlaw. Pagkaon, hangin, tubig, everything is there. Nan. Kagang isa pa nga puntong ako nakita sa creation. Sunod sa aton leksyon nga ini sila nga mga created beings wala bala distinct and separate. Pareho sang lubi. Hindi na siya pamilya sang kawayan o kon sang mangga. Nga ang lubi lang ginasaya. Oo. Wala na siya koneksyon sa iban nga mga tanom. Whereas ang evolution, everything is just common ancestry. Common ancestry. Naghalin lang gid ang tanan, pastor. Sa isa lang gid ka cell. Kag halin diri murag nagtanom ra ng branch. Na. Pero ang creation niya, pagbutang sang Ginoo sang lubi, ibutang niya man ang kahoy nga wala connection whatever sa isa kag isa. Or kung ang tanong pastor sa sapat. Sa sapat. Ang sapat sa tao. But in the theory of evolution, ang tao, ang sapat, may connection sa tanong. Isa lang kita tanan. Isa lang kita ka-origin. Halin sa single cell. Nga branch out. But that's how amo na ang diferensya sang creation kag in which nga amo ni ang pamaagi ni Satanas sa pagtintar sa aton, pagpatalang sa aton sa end time. Sa Thursday, pastor, ang aton nga counterfeit trinity, hindi gid guro naton ni ma-discuss kayo gid sang dako kay way nakita sang time. But anyway, sa sunod nga semana, we will be able to discuss this counterfeit trinity. Ang trinity naton nga sa Biblia is the Father, God the Father, the Son, and the Holy Spirit. Pero ang counterfeit trinity, amo ni siya ang aton makita sa Daniel 13, Daniel 7, kag ara man sa Daniel chapter Revelation, bugna kapitulo 13. Aton ina i-discussan makauturan sa sunod nga semana kay daw amo gina ang the whole nato nga discussion sa sulod nga semana. Pastor, last point. Pero one thing is sure in this, siguro pastor, nasiling mo man, mubalik lang gamay sa ano ang kaangtanan sa sabat kag sa evolution. Yes. The thing is, this is, kung sa English pa pastor, mutually exclusive. Hindi gini siya pwedeng maisa. Either you believe in the one or the other. But unfortunately, pastor, even the Pope recently said, no, nga ang Ginoo daw, dira ang Ginoo, this is the recent declaration even sa present Pope. Siling niya nga may ara Dios, pero paggamit daw niya sa creation, dili daw pareha sa magic. He is not using a magic wand. So ang silingon niya, gingamit niya ang principles of evolution. So this is marrying evolution and creation, which is impossible. Why? Because ang prinsipyo sa evolution, pastor, is directly strikes against the very principle and teaching of the Bible. Di ginani mo ma-reconcile. And that's correct. You see, ang evolution niya, it will take millions and millions. Billions and even until now, there is still new thing to happen. That's the theory of evolution. But in the theory of creation, everything has been done in 7 days. Yes. Kung ara man gid may bag-o it is just a matter of ang tanan, everything is there already within the 7 days. Ti masiling ka, wala man tumatugang cellphone. Ang cellphone niya, wala man cellphone sang una. Wala man sang radio sang una. Pagtugas sang invention. But all the materials are already present in the time of creation. It is just a matter of ingenuity of human being, of human minds, nga may mga bag-o nga mga gadgets nga wala dito present during the time of creation. But everything man needed right now has been there in the time of creation. Whereas ang evolution, it will take millions nga magwa ang isa naman ka mga nga butang kinahanglanon sang tao. Gani diri sa kalibutan, pastor, siling nila ni nahimo nagwa ang life, ang kabuhi bala ang life.
in the span of 3 billion years. Yeah, grabe. Diri lang na sa kalibutan. If you talk about the universe, it's about 12 billion years or about. So, pero this is not true. Kaya nga aman, kung if evolution is true, pastor, nga billions and billions of years, then wala na punto ang Genesis. Di na siya tuod. Kag ano ang point sa Sabbath? Nga after all millions and millions of years ang pagtuga sa Ginoo, hindi sa anom lang kaadlaw kay nagpahuway sa kapito. So, di gid siya ma-reconcile, pastor. Mga kauturan, sorry lang gid way nakit kadamo pa tani sang amon i-share but we don't have time anymore. Kun way ginamon mahatag ang tanan sa inyo ginapaabot. Aton lang padayon ang aton pagtuon sa aton leksyon, and then I know nga amo na hatag sa inyo ang damo na gid nga mga punto nga may ikabalo na kamo sa panahon sang eskwela sa batika sa inyo nga mga klase, sa inyo nga tagsa ka mga simbahan. Ang Dios magapakamayo sa aton kag ang Ginoo magapadayon sa paghatag sa aton sing kaalam sa pagtuon sang aton mga kinahanglanon labi na sa katapusan sang kapanahonan. Akon pangabayon si Pastor Doroy sa pagtakop sang aton pagtuon pinagi sa pagpangamon. Amay naman nga langit doon, may gugmaon, maluluyon nga Dios. Salamat gid Ginoo sa imong dako nga gugma sa imong pagtuga sa tagsa-tagsa sa amon. Kag paghatag sa amon kag kabuhi, kag luwas pa sina Ginoo. Ikaw nagakadtos siniya kalibutan, nga masubo, nga puno sang sala, kag nangin tawo kaangay namon kag naghatag sa imong kabuhi sa cross, agud kami imo nga matubos, kag mahin imo mga inanak, babae kag lalaki. Ginoo, among ginapasalamatan ang dako nga kapawa nga imong nga tugyan sa imong nga iglesia kag katawhan. Buligi kami Ginoo nga amon ini pakigbahin sa mga katawhan agud sila man mahin katapo sa imong ginharian kag mahanda sa imong pagkapagkari. Salamat sa imong dugangan among alam kag pagkabuhi sa kamatuoran Ginoo sa tagsa kaadlaw. Sa matag-is ngalan ni Jesus. Amen.